Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, La City 1. Ang oras The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 2. Maing gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republica, sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Mayong gabi, action bike kag sa aton mga listener sa riyatag naton lakat sa aton nga tiyempo sini nga gabi, Martes kita karon. September 28 to 2021. Draft sang typhoon, no? Minjuli. Extended elongation niya. Mga rawit-rawit ya lang ang mga panganod, mga cluster of clouds formation nagatupa di sa aton. Nagapikto sa nasidlangan nga bahin. Sang nabagatnan sang Luzon kagalos diri sa aton sa Kabisayan. Duha ka active tropical cyclone. Ang una mo ni si Typhoon Minjuli ang sa babaw, no? Nakasulod na siya sa aton PRY lang gidugay. May antad din siya sa distansya 1,420 kilometros ang kalayon sa nasidlangan sang pinakapunta sa naminhan sang Luzon sa 21.6 degrees north, 135.5 degrees east. Layo sa katamag hindi direktamente makaigo isa sa aton aksyon, Brian, no? May kabaskugon ini siya nga hangin 165 km per hora, nagamadlos ini siya masobra sa 205 km per hora. Ang gihoya sini pakadto na amin na nakatungdan, no? Northwestward sa sulod sang 15 km per hora. Ang isa si tropical depression, ang classification niya outside pa man sa par. May ari siya lokasyon Rismel 260 kalayo-layo. Kilometros ang iya kalayon na sidlangan sang extreme northern Luzon. Nagasunod ini siya. Pero daw chances are base mag-dissipate ini siya. Extreme northern Luzon man 21.715 3 degrees east. Ang iya nga pwersa 45 km per hora, nagamadlos ini siya masubra sa 55 km per hora. Ang gihoy ini sa direksyon namin na nakatungdan man, pero mahinay lang, no? Mahinay lang. So, ang kondisyon sang aton tiyempo sa kabugusan sang aton pungsod, ara sa may pagulugalom ang kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan nga may naligwin ini nga mga pagulan. Hindi naton kalabanan masiguro kung naaga may init siya, pero pagkahapon kung karon sa gabi ulan no niya no. Tugay ini gapon sang draft sang
typhoon Minjuli ka ginaupdan man sang localized thunderstorms. Diri sa aton sa western seaboard sang Kabisayan, ang aton nga western Visayas upod na ang Negros Occidental. Kag siyudad sang Bacolod nagapabilin nga ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin halin sa direksyon nakatungdan, pakadto na bagat na nakatungdan. West-southwest nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag ang may takos ini siya 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton astronomical tide. Alas 7:25 sini nga gabi, dugay-dugay no. Ang aton nga hunas 0.6. Ang tao balas 2.31 karon sa kagahon sa takos nga 1.4 metro ang kadalumon. Kag alas 5:36 sini nga hapon na tunod si haring adlaw magabutlakin siya alas 5:33 buwas aga. Aha. Ari kita 25 hasta 33 degrees Celsius o kung 67 hasta sa 91.4 degrees Fahrenheit action dry. Okay? Aha. Si Vulcan Kanlaon kadto tas biyak no. Aha. Si Vulcan Kanlaon nakarehistro kita 15 ka volcanic quake ukon pagtayog. May ginbugay ni siya nga aso 400 metros ang kataason nagtimbuok ini siya sa takos ang aton volcanologist kag nagkulap ini sa direksyon timog kanluran nabagat na nakatungdan kag hilagang kanluran aminhan nakatungdan sa gihapon. Nagapabilin nga may slight inflation ang iyang palibot nga gamay nga paghubag sa iyang abaga sang aton ground deformation sa palibot ni bulkan. May 303 toneladas nga asupre o sulfur dioxide ang iyang ginbuga sa takos ng aton volcanologist nilang pitsa 26 ng September. Sa liwat ang DOST Pibor in collaboration sa aton Negros Occidental Command Center nagapaabiso sa aton general public ug stakeholder sa Aragyapon sa alert level 1 si Vulcan Kanlaon kag istrikto gina-enforcer sa gihapon ng 4 km permanent danger zone. Aha. While ang katapusan sa earthquake information naton ni 24-hour observation, wala kita din may nakita ang nagtayog sa oriental kag sa occidental diri sa aton. Ang laban sa puti ari kapit Gobernador Hinuruso Davao Oriental kag Kalatagan Batangas sa gihapon. Action Ray. Manila kat sa aton nga Chimbo. Aha. Kay Vulcan Kanlaon kag 24-hour observation sa monitoring alert and warning system sa aton. Aha, may kitulutaw lang gid no. Linog, Kanlaon, so far ang ulan-ulan dito ka normal. So, Sir Gan, salamat mayong gabi. Okay, welcome. Mabuhay ka, sir. Okay, ang aton siring pag-remind na naman every night no sa aton pagpangalagad amo ning sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City Jess na subong adlaw Martes kita, Setyembre 28, 2021. Bukas ng aton sining Facebook page mga ka-aksyon para sa inyo sining pagbukas dira i-type nyo lang actionradiobacolod.com.ph. Web naton ang aton sining aton nga YouTube class ang Twitter account mga ka-aksyon. Text hotline 0963-757-0874 para sa inyo sining mga mensahe. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. On board na, Tobdoblas 9 tak na siring Gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba kag kaulumol nga balita sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon? Ang kapulisan sa police station number 4, mga kaaksyon nagaululog tasman, kidaw silang ginabasol-basol subong
sa mga gusto magparehistro dira sa University of St. Lasal. Mas ginhawa na nabla nga bantay sang kapulisan. Action firing line. Ambal nila gani mas mayo pa nga magbantay ka sang linibo iya ka mga karniro, hindi lang sang tagpila ka bilog tao nga mga salawayon. Ang pulis pa yan nabalikan, no? Yung pulis mismo nga kulos muron man. Sige lang, sir, lapit na lang, duha na lang kadlaw, galing kayo ma-extend na naman ini, no? Until October 31 or 30, 2021, ang registration. Pero ti hulaton ta kay way pa man nakapalayag si Presidente Rodrigo Duterte or pagpirma sining hagna or ginpasar dira sa Kongreso nga pag-extend sining registration sa mga butantita. Ang ibang nga balita may connection sina makaksyon, puwerte ka grabe yung pamulitika diri sa Bacolod, no? Kundi kay na naglilinya, no? Naglilinya dira sa halin dira sa may doctors dira, doctors sa hospital. Puwerte sa pagkalawig kung familiar ka from doctors liko dito sa may likuan Palasal, amo nang linya mo. Puwerte, no? Para makaparehistro lang. May nag-viral subong nga duha ka salakyan. Isa ka ambulance, duha ka ambulance makaksyon. Nga ginhimo na naman nga talk of the social media diri sa syudad sa Bacolod nga ginhambal nga ginhakutan sang tao, ambulance pa ang ginkargahan. Ang lain pa da kaya ambulance nga ini makaksyon kwan inang may ngalan gidya nga Ibi Magalona bla. Gogta sang alkalde na subong sa Magalona sinano maniman. Pati nga mo ambulance nga naglabay lang daya ka nagdulong sang pasyente nga idalon sa hospital, ginlitratuhan nga nagadalagan kag hambalon nga may sakay nga ginpanghakot halin di sa Ibi Magalona kung magparehistro das Bacolod. Action firing line. Ang mayor subong sa Ibi Magalona ga katul ulo niya pati siya intra pa sa pamulitika so siya ho. Action firing line. Balikan ta na karon Puwerte Manigyapon area sa police station number 4 mga kaksyon. Kay may pulo iya ka mga tao nga nagkaladakpan kay na sang kagahon, oy, nagbinaylis la iya. Action firing line. Sa Purok Isla daw, Barangay Villamonte, sino presidente na sa Purok Isla, bonano nga isa na ni katuig nga sagit kawakal nga bawal ang ginatawag naton mga mass gathering kag ano pa da nga mga hilimuon nga nagatipon-tipon sang tao tapos may binayli di sa Purok Isla. Action firing line. Mike Balo, kapitan di sa Barangay Villamonte, Kapitan Flores. Anong pwede tadi? Ano ayhan ang ano nga sitwasyon ini? May ara pa ko niya bulag diyan nga nagalibot-libot sa babaw kag may dikulor nga mga suga nga nagasaot-saot sila mo. Action firing line. Sige, enjoy gid kamo. Enjoy today, hospital later. Action firing line. Way gid kamo ga padungol, gid kamo tudo-tudo ga ululugtas ng aton nga otoridad kung paano tani papason si COVID-19. Sige, ang iban nga balita makaksyon sini nga hapon may ara sang 7 ka persona nga ginpang-aristo na naman sa buy-bust operation kag mga sobra 1,200,000 nga ginapatihan Shabu ang nakonpiskar. Action firing line. Aring isa ka courier sa mga baggage bla or padala ining JAT bla o kon Jet Express nga ini kalugtasan kaulumol man kung kisa sa ila no. Kay bala kong magpadala ka kang magkaladula nga hindi magkalabot to sa destination though hindi na sila magsapak kung anong himuon pa. Action firing line. Ang hambal nila lain ang gindeclare sang babae nga kapasidad sang iya sining padala ilain man ang unod ang presyo tiway na talaga matter sina kung sala ang declaration sang baye nga pagpadala kung pilang presyo sang unod way na kuya labot da ang may ara kita sang labot diin ang mga items nga ini. Action firing line. Awan ang dako nga pamangkot da. Oo. Tapos suguon nyo pa sa Cebu or sa Manila nga mga offices ninyo nga Bacolod di way kamo opisina de. Way kamo kwan, way kamo di sang mga boss de. Action firing line. Matyagan nos Bacolod di do barangay lang kadako nga dito nyo pa suguon sa mga offices nyo to way kamo diya, sagi kamo negosyo way kamo opisina de. Action firing line. Oo, sa ilayang gina-argue subong nga alain ang declaration sa presyo sa sulod sa sining mga padala nga ini sapatos kag cellphone nga ini. Tiway na taday labot da. Sala na iya sa babae kay wayag gindeklarang husto nga presyo kundi hindi siya ma-refundan sang 50% da.
Ang pamangkot na lang naton didiin ang mga items nagkadto. Amo nang pangitaon niya, sir. Action firing line. Why na, amo na yung dako ng istorya. Diin ang mga items nagkalaladto. Ato na sa Malaysia to, sa Japan, di nagadto. Amo tong pangitaan nyo. Oh. Action firing line. Kung isaan manginwala na lang ni sila mo. Oh, labi na gid kon daw kita nila nga duay kay kasarang, ipusipusan na lang ni nila ni mga Jet Express nga ini. Action firing line. JET nga ini. Sige, pakaronan ta na mga action kay ayoon tak section na Eden kabo abuso kay do kadamo na ni sa mga cases nga amo nimo nga pag-aboto sa may destination way ng mga unod. Kang ibang nga nagadulong daguro or ano mga kawatan. Action firing line. Nga mas ginhawa na naiya sang mga tao da tipon-tipon sang kwarta nila kay padalas pamilya nila kawatan pa. Action firing line. Sa probinsya nga mga balita, Governor Lacson pa nagapanawagan ho sa mga taga Negros Occidental, Negrense, Negrosanon nga magpabakuna na. Action firing line. Damo pagyapon abiway sa nagway nagpabakuna kay ti inang nahadlok ang iba nakahangawa kay hindi man mandatory kuno sige lang. Action firing line. Presidente Rodrigo Duterte naghambal na nga gamiton tang kapulisan ta batas militar kung hindi magpabakuna. Nan, although nga ti may waitas ang layi para dira, pero kung himuon sa presidente ni mahimo tada abi. Action firing line. Bisan nakalubag na sa aton nga kasuguan kag human rights ta galing kay ti do kinahanglanon. Oo, do kinahanglanon gid. Action firing line. Si Governor Lacson mga kaksyon, maga-file sa iya sining COC officially sa Biyernes nga adlaw, Oktubre 1. Ba una nga adlaw gid no, Oktubre 1. Aho way na palaki-laki number action an. Bisan ano lang ang numero da kung gusto mo daog ka galing kiti way naman gid may mabaskog pang-enkwentro di kay Lacson. Action firing line. Samtang ang Provincial Health Officer nga si Dr. Tumimbang nagpositibo sa COVID-19. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon gikan iya sa syudad sang Bacolod naman i-check na karon with Action Dale Salazar author iya sang face shield ordinance Councilor Baribar hindi papabor nga hindi magsuksok sang face shield bangod sa pagsaka sang COVID cases sa Bacolod. Action firing line. Vice Mayor Familiaran magapabilin sa Grupo Progreso nag-anunsyo sang line-up gintugyan sa alkalde mga kaksyon. Action firing line. Ginunahan na nila daan kay Portida subong ang palapaway sa istorya mo siya si Pamilyaran, si Gasataya, ay na ato na sa piyak nga linyada. Action firing line. Di subong palang ginunahan na karon dugay-dugay makaksyon, i-check tani kay ang Barangay Filisa Council makaksyon. Nagpasar sang resolution nga hindi na sila gusto pa nga i-extend ang paghaboy sang basura sang IPM didto sa ilang barangay. Dumayo ni nga balita Action firing line. ini do ka dako ning istorya pila kadlaw kay basi bunggo ini no. Basi magbunggo ini sa local government unit diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Pero hibaloon ta na karong kompleto nga detalye mga kaksyon la 7:19 na ang iningabahin sa aton nga pagpangalagad balita lokal headliners naton dulong sa Brian Warden. Action firing line. pasensya Zanton Plus Herbal Soap galima palita iya sa national sa sining nga mga tinion mga kaksyon ang COVID-19 cases sa buong adlaw. Pasalamat kita do nagbalik-balik sa nubo ho 13,846. Galing basi may support manis dalong action an nga may pila ka mga laboratorio nga way nakapasa sang record. Pero kabay lang nakapasa tanan. No? Subong adlaw ang kabilugan nga kaso ni COVID-19 sa Pilipinas 2,922,965 ang nagapabilin nga aktibo 132,139 kag ang naka-recover yara na sa 2,353,140 ang patay 37,686. Action firing line. Medyo taas-taas gyapon pero sige lang no pangamuyuan tang amat-amat panubo gid ini. Ang iban nga balita makaksyon si Presidente Rodrigo Duterte may koneksyon gyapon ini sa COVID-19
nag-approve na sa ginatawag iya General Population Vaccination Program sa gobyerno. Action firing line. Sa bulan sang Oktubre, umpisahan na ang pagbakuna sa kabilugan, kabug-usan nga population or ang tanan nga tawo sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon sa bulan sa Oktubre. Labi na gid sa mga pamatan-on naton nga malakip na ni sila mga kaaksyon. In fact, ginapa lista na sa mga ginikanan kung sino mga kabataan nila ang bakunahan. Action firing line. Sunod diri sa report mga kaaksyon, sa bulan sa Oktubre may mag-aabot nga 100 million ka doses iya sang bakuna. Dako-dako na ni mag 100 million. So 50 million ang mabakunahan sini i-check ta lang ini pero tiyan mo na kadamo. As of today, sunod sa report sang DOH, yara na sa 44 ka milyon kapamuluyo na ang nabakunahan diri sa bug-os nga Pilipinas. Tikon magdugang pag 100 million, 90 million more or less na ang mabakunahan sa Pilipinas. Ayad-ayad na ni kag malawlambot ng herd immunity. Action firing line. Ang prioridad diri of course di halin sa A1 pagadto sa A5 mga kaaksyon nga bakunahan sa bulan sang Oktubre. Mayo gid nga balita para sa ton tanan-tanan. Pero tiamo na gihapon ang problema nga dako diri kung paano mabakunahan ang hindi magpabakuna. Na-mention ta na nga daw na init na gid si Presidente Rodrigo Duterte, gamito niya na lang ang puwersa sang aton otoridad. Action firing line. Samtang si Presidente Rodrigo Duterte natingalagid siya nga may ara sang expiry date iya ang face shield nga ginbakal sang gobyerno. Suno siya Duterte siya paano mag-expire man? Paano nga may ara sang expiration ang plastic iya nga ang pinang-islan ini. Suno sa report sang Pharmally Pharmaceutical Corporation based man sa panuaron ni Crisel Mago nga subong nowhere to be found na siya. Action firing line. Matapos nga para magladlad sa Senado mga kaaksyon. So suno kay Duterte siya paano ma-expire ang plastic. Ang explanation na naman diri ni DOH Secretary Makaaksyon Dr. Francisco Duque III, may ara sang ginatawag nga shelf life ang plastic gali sa sulod lang sang 3 ka tuig. 3 ka tuig may ara siya sang ginatawag o kon ang face shield rather. May ara sang shelf life ini nga 3 ka tuig. Ini nga tawag nga medical grade face shield kay may foam ina dira. So, maabot ang panahon nga malamag deteriorate ini siya, kag mangin powder. Ato tsakto gimana, ang foam pila kadlaw ka puspos gid man mo. Action firing line. Nga gin islan mga kaaksyon, suno sa allegation sining ni Mago, nga mga 1 year pa man lang ining si COVID-19. Ako mismo nga pamangkot ko aksyonan. Meaning 2019 pa lang may face shield na nga na-preparar. Kag posible na balaan na nila nga may COVID-19 nga maabot sa 2020 na mo sila. Kaya nga 3 years na ho, pang isla dayon. O palagi ko kita facial dalhin sa una mo, sa way pa si COVID-19. Akon pananawan malang na, Di kon mag-expire siya sa 2019, kaya ginta mo na nga date, year, nga ginpang isla ng expiration date, mga kaksyon, early 2019. Nung bulan ni daan nga way si COVID-19, na-predict na nila nga may amone. Action firing line. Lupamangkot ba lang natin kaya daw kalilibog bla sa sitwasyon. Sige, basta mo na, subong si Duterte do blind man. So blind ako. So nagkakatabo, paano na-expire, paano nga ma-expiration. Sige, bot lang. Kamo na lang naintindi sa sitwasyon ta. Action firing line. Sino? Daw kwan na, daw liso-liso ang istorya sa aton gobyerno kung paano nila lisahon ang istorya sa Senado da nga padayon nga investigation. Action firing line. Ay nako naman, pero aring masadya kay si Presidente Rodrigo Duterte, sinugo niya ang Office of the Solicitor General, mga kaaksyon nga i-check ang Commission on Audit pagkatapos nga natukiban diri magkaaksyon nga ang kuwa gali may ara man sang disallowance nga ginpadala or mga resolutions nga ginpadala sang COA didto kay Senador Richard Gordon
sang tinilikdan nga mga tinuig. Action firing line. Ano ni mga disallowances nga ini? Suno sa report sang Sigurdon nga nagapungko pa bilang pinuno sang Subic Bay Metropolitan Authority o kon SBMA, may mga disallowances nga nagakatabo dito based man sang ginpagwa sang Commission on Audit. Action firing line. Kumbaga kay Duterte, balos na lang ni kay Gordon siya, o kaya nyo to. Balos na lang ni kay Gordon, kay si Gordon subong among yan nagakuti dira sa ining alleged nga 8.6 billion pesos nga korupsyon sa Pharmally Pharmaceutical Corporation. Action firing line. Dugang pa ni Duterte, dire may ara sang 140 million pesos nga wala mauli ni Gordon iya kag ginapausisa man ni Duterte ang subsidy sang gobyerno sa Philippine Red Cross mga kaaksyon, kundiin ini nagkalaladto kay si Duterte nagapatigid nga ang iban nga pundo nga ginasubsidize sang gobyerno, magambal kita subsidize sinang ginabulig sang gobyerno sa Philippine Red Cross. Basi way gininagkadto kundiin nga bululigan mga kaaksyon, kundi suno kay Duterte nagkadto sa bulsa ni Gordon para sa sining nga political ambition. Action firing line. Sige, pangkutihay na lang kamo da. Nami pagintani kon kon kinasuhay na kamo temprano para tabalaan ta kung sinugid ang gasugid sa matuntuod sinyo. Kita nga tao lang diri sa kalibutan o kon diri sa dalom, wait and see na lang kita, no, manilag kita kung anong kakatabo to, pero halong kita sa virus mga kaaksyon kay kadelikado gid. Action firing line. Kundi ginpasar mga kaaksyon sang lower and upper house mga kaaksyon ang ining pagpalawig sang voters registration or voter registration sa Oktubre 31, no? So, kampante ang Malacanang. Suno kay Attorney Harry Roque, siya kampante ako nga mapirmahan gid temprano pa ni Presidente Rodrigo Duterte ini kag mapatuman gilayon kay ang Malacanang mismo nakit-an nga damo gid ang way pa nakaparehistro bangod sining pandemya. Action firing line. And why naman sila may makit-an pa nga mga obstruction abe or objection rather, ang Office of Executive Secretary nag-mention sini nga daw dapat pirmahan, no? Kabay pa nga pirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Istorya politika kita, na kay nga ang pagparehistro mga kaaksyon sa bugos nga Pilipinas subong, milyon pa, no? Millions of Filipinos pa ang wala makaparehistro. Rason nga ang nagaginutok ini sila sa last 3 to 2 days na lang nga nabilin sining pagparehistro. Nga naghambal kita last 2 days pagin kiti way pa mapirmahan gini ni Duterte extension. Action firing line. Diba, sa ibla matak-an si Duterte kay di pagpirmahan kundi disgrasya ginag iban nga way makaparehistro dira. Action firing line. So ang kakatabo sa mga kaaksyon, hindi lang kay diri ini sa Bacolod ang ining dinaguso sang registration, kundi sa bisan diin na lang nga bahin sang pungsod Pilipinas. Sa diin mga kaaksyon nga amo mani ang ginaproblemahan subong sa mga local IETF, lokal nga mga opisyal naton sa ginutok kag ang pagsaka sang numero ni COVID-19. Action firing line. Tiyang tao galing hindi mo gidya mapugnan, no? Hindi mo gidya mapugnan nga magparehistro gid. Ting rason to sa iban, why kami kaparehistro sa panahon sa pandemya? Hindi man kami pagbasulon man ay nga subong lang kami dinaguso kay subong man lang kami katsansa nga nagninuwa gid. Action firing line. Pero kay nasa nga saga program ako sa Action Hotline, may nagakomento man diri nga nagahambal man hindi lang pagbasula ang Comelec. Kaya ang Comelec almost 2 years na nga nagahulat sa gusto nga magparehistro. Action firing line. Pwerte yan, no? Anyways, diri sa Bacolod, kundi halin kahapon, linibo ang nagalinya dira sa University of St. Lasal. Sa Gwa, ha? Na-mention ko kaina, halin sa Doctors Hospital, pakadto dito sa likuan sang traffic lights dira, liko sa Lasal, pasulod to sa may Eroreco dira nga subdivision, kag sa may Our Lady of Mercy dira nga hospital dira nga away. Action firing line.
Ting iban to kagabi, taglas 2:11 pa lang, ato na to sila. Oo, kagang iban, ginlibot sang kapulisan, wala sila nagkaladakpan sa curfew because nga nagpalanago. Ini sila suno sa report. Action firing line. Now, ang istorya subong diri sa Bacolod, sa nagligan may ara to sang barangay Robles, blang kundi magsala mo, no? La Castillana atong salakyan, nga nalitratuhan, nga ara sa tubang sang Ayala Mall mga kaksyon. Unahon ta si Ibi Magalona, day ha. Atubangan sang City Mall. Basi pwede ka distansya ta day. Nga kunuhay, ginhakot ang butante. Action firing line. Kag may ara man sa iban nga mga lugar nga gingamit pa ang mga salakyan sa sining mga LGUs nga ini, no? Sa mga LGUs nga ini. Pero do wala gid to na pamatud-an Why gid to na pamatud-an kay inang do wala gid man sang ebidensya mo, no? Ang salakyan naka-standby. Action firing line. Pero ginkargahan ato sang pasyente. Now, sang kaina naman sumikat naman subong ang litrato sang iya sang banwa sang Ibi Magalona, gindala-tala ni nga isyo kay gusto ta tadlungon blang pamulitika bla. Although ang politika may dinamak gid man, pero do kahalata na gid nga dinamak nga obra ti tadlungon tani. Action firing line. Di ta pagsigihon kay ginalaputsak tang utok sa mga butante, ginaguba tang maayo nga pagpili sang tawo sang leader nga nagakaangay. Action firing line. Nalitratuhan mga kaaksyon ining ambulance nga ginapanag-iyahan sang Ibi Magalona Municipality mga kaaksyon nga kuno suno sa report dira gid mismo sa may USLS may ara sang dala nga mga butante nga gusto iparehistro. Bo grabe ti ambulance ang sakyan. Action firing line. Sa kadamuon sang salakyan, ambulance gidya, tuod ini. Para matklaruhan nato ni tanan, ang alkalde sang Ibi Magalona, ari subong sa ton sining nga linya, kay ti maghambal kita Ibi Magalona, alangan sukton mo to ang mga pumuluyo sang Ibi Magalona, kundi ang sulod sang utok sang tao, dayon kundi ang mayor, kaya mo ng leader lada, aring alkalde ay Online sa firing line. sa aton nga linya, Magalona Mayor Marvin Malacon. Mayor, may gabi, welcome to Action Radio. Action Brian, may gabi sa atong tagpalamati, ilabing sa atong mga simanwa sa Ibi Magalona, may gabi sa liwat. Mayor, kabalo ko, ikaw nakakita ka na sang litrato sa social media subong. Imo gid man to guro no kay may Ibi Magalona gid man nga ngala, no? Oo, Action Brian, aray kita mo. So, Mayor, anong sistema man? Anong nag-abot sa imong information, Mayor? Aside nga, may gin-mention ako dire. Actually, nakita sa social media, no, nga ginagamit ko, no, yung picturean, ang aton nga DRRM nga salakyan, katubangan sang Gate 1 sang Lasal. Okay. Kung nantawon mo, ang katubangan sila sang Gate 1 is 7-Eleven. So meaning, ang nagpicture ari sa area sang 7-Eleven. Sa Tabok, abi. Sa Tabok. Pero, kung nantawon mo, ang lane dara pakadto dito sa Eroreco, tatlo ka dilaw o tatlo. Okay. No? Ari sa middle lane ang aton sa lakyan, hindi dito sa kiligid. Sa right way gid siya mismo sa hindi sa sa emergency, right abi. Ari sa kung nantawon mo lagan ang salakyan. Okay. Yung pagpipicture. Okay. Ang salakyan tatlo Action Brian, 5:45 sang aga, nagdugtong sa tatlo ta pasyente. Ano oras to, Mayor, again? Ano oras? Alas 5:45 sang aga. Kaina sang aga. Hindi agina sang aga, sang nagkigat sang mutong adlaw. Kahapon. Yung picturean to nila, atong nga salakyan, nagkarga to tatlo ka pasyente nga ging dialysis. Ang isa, ging dulong sa M3 Dialysis Center. Okay. Ang isa pagiting dulong sa Doctor's Hospital, kagang isa sa Queen of Mercy. So meaning, ang salakyan dito pa kadto sa Eroreco. Okay. Kaya mapuli na sa mo. Nagwa siya sa padto sa Abkasa, makadto sa airport road. Okay. Ang ako mamangkot Action, Brian, no? Kung ako mag-ubra sina isang butang suguon kung akong DRRM nga salakya, nga driver, ang salakyan gamiton, nga ikarga dito ang
Sarabiahanon nga pa saylo ko tubutante sa Bacolod. Number one, kung natawo ng picture, sirado pang nasal. Ganyan Sirado. ulat sagwa ang tao. Kagdalagan, alas 5, 45. Pero ang picture, Mayor, ma-picture out mo man nga ang Rueda, duga tiyogin man nga nagadalagan, siya way siya gapundo. May duwa ka video ng isang Arisamon, gadlagan niyang salakyan niya action. So meaning ining picture nga gin-post subong sa Dugang social media, yes. gin-screenshot na lang ini sa video nga nakuha didto. Yes, gadlagan niya tagabling clear pagani ang salakyan ni Action Brian. So may kopya kami diri nga gidlagan sa salakyan, ari nga kung mamangkot. Okay. Kung ako man mag-obra sang katuntuhan nga iparistro kong Sarabiahanon dito, gamiton ko pang DRRM nga may ngalan Ibi Magalona. Mas makilala ka Kung din. di nangarkila ako Action Brian sang salakyan nga hindi Van. man madiparahan ko Sarabiahanon sa hindi. Di ba? Ikatuwa, may eleksyon man ko Action Brian. Dulaan ka botante karunda kon pamutuhan mo disla. Sado kalayo, no? Sado kalayo. Pero kung ina ang klase nga pamulitika, kakaladlawan, sinadto pa na nga style. Hindi na mabakal niya sa subong, especially sa mga millennials, hindi na mabakal. Hindi na dapat pagamiton. Kampanya na lang sa insakto. Pero sa amo ni nga case, Mayor, kiti grabe ang imo subong gintong ngalan ang nagagwa gid mo ti Sarabiahanon, Ibi Magalona. Si driver sining kwan para madula ang pangduha-duha pagidblaw or ikaw mismo maka-investigate man. Ginpatawag mo ang driver sining ambulance kun ano kay basi balaway ka man tuod Mayor kabalo, basi ginhimo man sang driver. Anong hambal ya, Mayor? Action Brian, ang salakyan niya before magaling sa Sarabia, ginalagbok. Kung din mahalin, ano oras na galing dira. Ikaduha ng investigar ko, tinatawag ko ang duwa ka, ang driver kaniya nga upod, kung anong natabo. Sa Mayor, nagkarga kami pasyente ka magpuli, kaya nga naka-PPE kami. Okay. Kag hindi ina pwede namon sa dalan, sang pasayro kay man, gakarga kita dira pasyente, hindi na kabalo positive pag hindi positive. Kag ang isa bato nga balido, niyo sinubi nga tawo nga wala iya COVID or wala diferensya, masakay sa DRRM, tanga nabalaan, tanga posible, hindi nakapakot ang salakyan doon gina-infect na. Pero imposible nga masakyan na. Okay. Dira sa Ibi Magalona, Mayor, may balita ka, may ma-enkwentro sa imo? Action Brian, no, sa natutuod ng may kontra wala mahulat kita, no, kay asa sa Pizza 8 pa, no. Mambal ko kung wala ko kontra sa Pizza 8 sang Oktubre, 5:01 sang hapon. Okay. Ako na pagkakita kita nga wala na kontra. Kung may ara. Yes, ginpamangkot ko man lang ina kay pwede man nga mahambal naton abi nga base may ara sang gusto mag-alkalde dira sa Ibi Magalona nga gingamit inibi nga issue against sa imo abi, may posibilidad man ehan? Posible man na action, pero para sa Sardianon do hindi na mabakal nga mga issue. So meaning may posibilidad nga ini nga issue para lang gid ni sa mga diri naman nga pamulitika sa syudad sa Bacolod ining puti kag pula. Correct. Posible nga. Amo ning pinakadako. Amo ning pinakadako nga porsyento gid sa diri nga Bacolod nga politika. Action Brian, kung nang taon mo ang account sang tao, isa no inang troll. Hindi totoo niya ngalan. So, that's hindi lang actually naman kung sa mga upuntang mga mayor, ilang man na sila actually. So, kabalo na ta sinasang padulungan sang nga issue. Okay, hindi galing troll ang ngalan niya, pero ang imo ngalan nga hindi troll, ikaw yung naguba gid sining obraya sini. Yes. Okay, hindi kayo. Amo na. Kabudlay sa sitwasyon, no? Kabudlay sitwasyon. Mayor, ang kadamo sa mga alkalde sa Negros Occidental nga nagpalayag sa manifesto to support former 3rd District Congressman Albi Benitez. One of them ka dito, isa ka sa ila? Action Brian, tari ko sa 3rd District. Alin, wala ni mag-asin isang banwa sa Sarabia kung hindi kay
Congressman Albi Benitez. Okay, Ngayon pa okay. tayo ni Congressman Pico Benitez. Aha, aha. Kung ako papagputuan mo yung action maraming, masilin ko una ko yung nagambal. I see. Na suportado kuya Mhm. ang kandidatura ni Mayor Albi Benitez dito sa Bacolod City. I see. Amo mala ng amon mayor kay para at least ang imong side mabatian man kay sigurado ko although nga ara ka man niya sa Sarabia diri sa Bacolod at Tabo ni gali kay gingamit ang ambulance ng gobyerno dabi sa pag we don't know anay nga sistema gid man ini kabalo ko gakatol man ang bagol mo nga ano mang labot ko sa gika-intra dira no so gin kuan kagid ya side namon gilayon para patas ang istorya. Yes, ganun. Anong gusto mo ipalabot diri sa Bacolod abi kay diri yang masadya abi bilang mayor bilang amay gyapon na mayor para maka-intindi man na ding nagahimo sa hindi amo nga sitwasyon. Mayor, go ahead. Action ba yan gamiton ko ni ang naotabo sa akong sa 2019 ngang pamulitika perte ka damak no ang pagkampanya hindi mayo ang epektibo nga pangampanya i-plastar mo tutuod niya ibulig o serbisyo mo sa pumuluyo ang mga simple hindi na kailangan magguba sa tao kay damor mo ginaguba ang tao subong maalam hindi mo na matudluan ginalantaw ang performance so para sa akong hindi na kinanlan nga mangguba sobra sa senaryo para lang maghamot ang isa ka politiko. Way pagdaog na ang inang ginobra, hindi na epektibo. Action Brian. Aha. Sige. Mayor Marvin Malacon, maraming salamat. Maayong gabi ka mabuhay ka, sir. God bless. God bless. Thank you. Action firing line. Ngakadlaw lang tong alkalde sa Sarabia pero syempre siyang inang istorya di sa mga syudad sa Bacolod. Action firing line. Ay, sus ko naglabay ang ambulance sa tubang sa University of St. Lasal. Gin-videohan according to Mayor Malacon na. Gin-screenshot ka gin-post ni iya na to. Ginhakutan. Kung ako to alkalde like for example, may mga issue na biso nga ginahakot ang mga gusto magparehistro diri sa Bacolod gikan sa iban nga ba syudad kag banwa sa Negros. Kung ako alkalde abi sa sinanga munisipalidad, hindi ko yung magpasugot nga didto kamo magbutos Bacolod. Butanti ko kamo madulaan ko di buto karon. Action firing line. Nga ako di way ko kinahanglan buto. Haw nga didto kamo buto sa Bacolod. Tapos ang ambulance pasang banwa gamiton ta. Di ba do ka layo na gid man sa kamatuoran ha? Action firing line. Sige, dira lang ta. Ang nag-chat sa aton, di ka ginutoy-utoy, kadlaw siya, why na? Magamo na nga istorya, desperado. Doon mo na blankat. Firing line. Di, ginabasa ko lang ng inyo, nga mga text, why ko labot sa inyo. Whatever, yung mga text, mga chat nyo na. Ay, sus ko. Arya, mag-DTX Action Brian Borden. Action firing line. Sige, pagbalik ta karon dugay-dugay, istorya kita ay PM, mga kaksyon. Kay ang taga Barangay Filisa nga ginhimo dam site sang Bacolod City Government, mga kaksyon, hindi ang bilog nga barangay ha, portion lang. Ang Barangay Council didto nagpasar na sang resolution nga hindi na sila gusto pa nga mag-extend sa paghaboy sang basura sang Bacolod noon didto sa ila barangay. Action firing line. Yan o, yan mahambal din sa aton City Bacolod, no? Until December 31, 2021 na lang ang ila sinisubo nga kontrata sang howling and pag-dispose dito sa dam site mismo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Maayong gabi lang sa aton sila nga mga utod nga nag-enjoy sa pag-monitor. Si Sir Alex Montesa, si Nicel Fabol, maayong gabi Action Brian, hidlaw na kumamati sa mga program nyo kis ana lang gid ko maka-time kay online class ko module kaga work pa. But still ARB, still number 1. Ba, sige. Unahagi ng imo klase inday ha, kag amo ang pagpamati dire. Si Diding Alohamiento naga-monitor man, God bless dira. Si Randy Amarila Arce. Si Reyna Luna Alila Ortiz naga-monitor man.
Pag-greet lang si Mama Marcela Alila, always listening to your program. Si Florencia Villacampa, good evening Action Bri, watching live diri sa La Union. George Gargasiran, good evening Action Bri, kag sa members ng EFC about shout out lang BF Anita Fuentevilla sang Takuling. Alex Montesa, mga kawatan nami ipakabit sa Halandumon Tower para madumduman gid siya sa mga pumuluyo. Bao, sikat-sikat eh. Francisca Puso Madiraso. Si Christine Minies Villalubos ang DSB Pandano, naga-monitor man. May mga durian kada ma'am, pabakla ko da bi ma'am. No, do ko damo durian da sa may sa may Pandanon, no? Sige. Lida Zamora Yamagishi, naga-monitor man sinimaterion sa Tokyo, Japan. Thank you, God bless. Ni Sir Noel Amar, Dens Liboon ni Minyo. Good PM Aksambray, watching live from Cavite. Hello. Good evening sa Iloy ko, Nanay Konsing, ni Minyo family. Nagapamatigid permi sa imo sa Kaingin, Singkang Airport. Wow. Thank you, Gid, mga ni Minyo family. Si Naino Lynch, araman, naga-monitor sa aton ko number 1 Action Radio. God bless. Si Rochelle Fulgencio Susana, good evening, Sumbray. Gamonito lang kami diri Barangay Pandanon, DSB, Barayuga Family. Salamat. Ami Rivera, Joseph Oria sa Bacolod, naga-monitor. Noel Amar, hambal niya. Tamyaw ko lang sila ni Vanessa Mayo Kagdokmat. Nagaselebrar sang 7th wedding anniversary sa Minnesota, USA. Herminia Aliusa Gulane sa San Pedro, Laguna. Elizabeth Malaka Gamala, naga-monitor man. Junior Pilahio, monitor sa Singkang Airport. Riaglo Ornaldi Mijay sa Hong Kong. Jere Limaco, naga-monitor man sa Tutong Felisa, pag-greet lang family Limaco. Sandra Albia Castro, COVID-19. Hambal niya COVID-19 na. Si Chanchay Okiwara, naga-monitor sa Dulid. Wow, puruting nga ngalan. Chanchay Okiwara. Alex Montesa, happy 7th wedding anniversary, no, kay Star Mayo kag Dotmat Mayo. Si Renz Evangelista, good evening Subray, great ko lang galing mga upod ko nga si Larry, si Paulo, Joey, Giu, no? Kay family Evangelista sa Barangay Santol, Binalbagan. Raman si Action Raymond Pinida, naga-monitor man sa La Carlota City sa Fast West La Carlota Gasoline Station. Kindly greet sila ni Ma'am Star Mayo and Sir Bia Jonathan, Sir Dennis Richard Tiboroma. Sige. Si Ulit Defe, si Rolf Ice, pamangkot Action Bray pero daw lapit sa kamatuuran na preparahan na nila gali. Oh. Ang facial to. Al Ramos, ano ni nga bakuna Action Bray? Sinovac. 100 million doses damo kwartang China syempre dako kickback sang gobyerno. Tapos pero sahon ang Filipino magpabakuna sang Sinovac para mag-inincheck na ang Filipinos ini. Why na mention kung ano nga bakuna, Sir Al? Kung ano nga bakuna, pero kuha na siya pag-intindi na tondra ano gyapon niya ka-Covax na for free gyapon na libre pa ni siya, no? Boards asa sa Barangay Takuling, Athea Kim Iriman, Homa Lumina, si Sir Alex Ambalyaga dinamak kag damak na gid ang politika ano pa bi. Si Duterte na ang author, Sir Bry. Hindi ko hatag conclusion da. Maria Liza Denisa. Si Aileen Rojo, Action Bry, watching kami di Agisan, Tamyo ko Badoy, Rojo, kag mga bata, Namon, Mike, RB, kag XC. Salamat. Inday Siska, nagamonitor man, Action Braga cramming na ang administrasyon subong sobra ka pamulitika. Si Wells Makilan, istorya na lang na iya Action Bray politikong dambuhala sa Bacolod daw gina nervyos sa baguhan masulod. Mag-amo ka muna ka nervyoso, hindi na kuya magsalig sa imo. Alex Fuentes Araman,
Si Milili Oligo Araman, Dali de la Torre Lupes, tanan na lang himuon sang pulahan para maisyohan lang si Albi. Lapit na mag-eleksyon, hulata kung sino ang gusto sang tao. Hindi na sila yung mga tanga nga manghakot sila butante at hag sa kadamaan nga may ngalan pangasalakyan kundiin nga syudad. Si Dailin Abindan, good evening, Sumbray. Tamiyaw ko lang si Nanay Shirley Abindan alias Alag. Si Maria Liza Denisa, basi tuod man. Si Carmelo Garingo, naga-monitor sa Q facility sa Lagid. Lagid ko likaw. Sa anuman. Milili Oligo, mga ug-ag na iyang gahambal nga panghakot desperado ng mga tao. Riaglo Ornalde Mijay gakadlaw. Dejen Jonah kasadya lang daw sirkos patawa. Merly Gonzaga Action Bray, sadya lang sang mga politiko mate lang kami di si Action Bray. Alex Montesa, hakot political parties ang Negros Occidental daw manami ang ila inisyatibo. Si Ralston Zaragoza, si Milili, wala sang mahimo kadesperado panghakot kuno ti wala pang dakpa kay flying voters how ug-ag. Ana Sinoro Araman, si Ryan Borhaxon, Bray, good evening. Damo malisyoso may politiko ginadi sa Bacolod nga kung mapierde hambalon naman nga ang kontra ng hakot butante. Adlaw ginadaman sila. Si Milili, wala na mahimo saka puti itlog talawan na hadlok mapierde. Si Raden naman bahande Action Bright PM lang monitor kami barangay Takuling. Sige. Si Leia Leanger Esquivel Araman Santa Talisay, God bless. Jinke Day Lagdon, gina-greet niya lang Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo Andok Mat Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Noel Amar, Milili Oligo. Sige. Milili, salamat gid nga madamo sa greetings mo amon Inday Ma'am Jinky. Okay, sige. Noel Amar, thank you gid. Roberto Castillo, nung Roberto. Good evening to Bray. Monitor lang kami di sa sintro. Tamiyaw ko lang mga mapisan nga mga official sang barangay Kumaliskis. Sinong dudoy sa nung mapapili sa barangay Kumaliskis kagawad man? Oo, pisan tao ni. Labi naging ko may referihan. Number 1 gini, no? Maraming salamat sa inyo, Nong. Salamat sa pag-monitor da sa inyo sa sentro. Kumusta? Way na COVID, DSB? Kabay pa nga, way na COVID, Si Merly Gonzaga, pakigreet lang sumbray sa anak ko nga sa IOWA, USA. Nagapamati man sila sa Action Radio. Thanks, God bless. Si Action Raymond, okay, nabasa ko na. Sige, marelax lang ko gamay, balik ko dugdugay, ha? Sige. 7:53, paki-share lang. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang TikTok yan ang gusto ninyo. sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pulso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag sa mga fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo isa nagdamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sining nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:59 na. Aksyon Firing Line. Gina-endorso naton sa inyo mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Antes para naman sa dason naton nga isyu manamyaw kita anay oy may gab ilang kay sangguniang bayan member
Junjun Badera sang Don Salvador Benedicto. Salamat gid sa pag-monitor kag si Mayor Marcelin de la Cruz kay naga-monitor gid sa ato, naga-ambit pa na siya sang komento sa aton sini nga mga issues, ano? Action firing line. Salamat gid, ano? Si Nong Dodoy Roberto Castillo sang DSB Mangyapo naga-monitor subong sa sentro da sila na subong ang mga nagamanda subong. Salamat gid. Maayong gabi Action Bray, patamyaw asawa ko si Leia Arsenio. Bata ko nga si Kazer kag si Kyle Felix Arsenio gali niya. Salamat gid sir, no? Action Bray, bisan gani sa jeep wala na gid ya face shield. Mga pasahero tani amo na iya ang ginadakop man dugangan pagid sang mga plastik sang jeep nga gubaon man wala na gid mahimo. Ang mga plastik sang jeep subong way naging katilaw gani himol na sa pagkahugaw na gid. Daw na tingala man tani sa mga driver, abi trapu-trapuhin nyo man ha, maluoy man kamo. Kung kaysa di ba standby kamo sa mga terminal nyo? Nga pululungko malanis lagani kag magkutso-kutso da parte politika, hindi giga trapo sa mga plastik nila nga tanan nga viruses da nagatalalapik na. Ay sus, kundi gani islan, no? Islan. Brian na sang last DOA dala sanitaryom subong galibog ulo ka fam kay nag-COVID plus pa kuno ano ni may ginasugid siya. Habal yaman na bungguan sang SUV sa nagligad did on arrival sa hospital gindala. Pero kay nag-COVID pa kuno. Nagbungguan tapos nag-COVID check ta ni abi. Damo na subong istorya muna mo. Ay, sus ko. Naging buno dala sa ospital, nag-positive sa COVID. Oh, tawag ang tawag pamangkot. So ano na naman. Good evening, Subray, mga nga mahambal si Mayor Malacon nga nag-asinso ang banwa sang Ibi Magalona, bangod kay Kong Albi. Oy, diin gali nagkadto ang ginloan sang banwa nga 250 million as lang taga Ibi Magalona. Salamat gid. Oh, ibalikan ta ni si Mayor kundi nagkadto na. Mayor Malacon, may 250 million kuno nga ginloan ka dao. Din kuno nagkadto kuno. Pagintindi ko to kay nasang sabat niya, ang iyang administration with the coordination and pag-isa sang kongresista nagtinad ang ilabanwa. Damo na bigurong pag-insindita sa 3rd district, ano? Pero save ko ni number mo, sir, nabi pagid kong pa-interview ko sa akon, sir mo. Tawgan ta ka na, sir, pati sa 250 million niya. Kay magkuton ta ka kung ano ning imo nga question kay tawgan taliwat si Mayor Malacon Si Mayor Malacon niya anytime pwede ta may istorya. Action Bray, palihog lang tamyaw family Arsenal, Arsinas, nilagid, no? Kag family Panes naga-monitor gid sa aton, no? Okay. Salamat gid, no? Good evening lang kay Nuno Miravalles naga-monitor gid. Good evening Sumbray. Basa ko na, no? No. Sir Arsenio Pitisa kagawad sang Barangay 12 Victorias naga-monitor man. Si Warren Magbanwa, number 1 kagawad sa Antipulo. Puro ni mga opisyal ang napanamyaw. Salamat gid, no? Last 8:04 na Action Radio Philippine Standard Time. RI. Ang istorya sang mananghakot ka basura diri syudad sa Bacolod, Bakaksyon. So nagliga de grabing yamos publiko kay ang hakutay inang kwan dahil lagi daksyonan. Ma-intro ko na no? Ang hakutay kung kaysa may manhakot, may manwaay, may ayuman nga inang ginatawag naton inang sa sining nga simana tagduha, may arang aduway na gid. Pero na-address to tanan, maybe siguro kayo naglinong naman ang Bacolod nun. I don't know, basi natak-an sa sagi kapanugin, yung basura nila, ragyapon na tubang balay nila. Ang isyo pag sa Bacolod, subong mga kaksyon, ang nagataas nga nagabukid na nga basura, dira sa dam site. In fact, panawag sa Bacolod City Government, diri, kung hindi ina dam site, kundi sanitary landfill, gidya. Inabalang may ginasegregate gidyang basura labot sa Barangay Felisa da nga mga ginahabuyan. Pero pambalon mo ibang nga public officials hindi sanitary landfill ang itsura niya kundi dam site gidya mga bal dam site haboy diri haboy didto way na sang pasunod pa. Ang ila sini nga kontrata subong makaksyon sa nagligan nga Abril 5 subong nga tuig
Gin-aprubahan ini sang konsiho diri sa syudad sa Bacolod suno man sa Bids and Awards Committee o kon BAC mga kaaksyon nga ang IPM Construction Development Corporation o kon IPM CDC amo ang winning bidder. Loan man siya, way man siya kontra for environment and sanitary services. Sang Bacolod Bakaksyon, abi nyo pila ang iya sining ginabayad sang syudad sa IPM sa 6 kabulan, di ko magsala, no? 6 kabulan nga kontrata sang syudad sa ila. Yara sa 256 million pesos. Action firing line. Ang 256 million pesos end na siya, magatapos sa bulan sang Disyembre 31, 2021, mga kaaksyon. Action firing line. Ang ginabayad sang syudad 191,978,632 pesos and 86 centavos para ina sa hauling and disposal sang mga basura sa syudad sa Bacolod, mga kaaksyon. Action firing line. Kag ang 63,984,258 pesos and 33 centavos para naman inaiya sa maintenance nga ang tawag nila diri is sanitary landfill gid iya. Action firing line. That's why nga naglabot ini siya sa 256 million pesos ang ginabayad sang syudad. Now, ang gina-question diri sang kadamaan, labi na gid si Councilor John Gamboa Jr., paano matawag nga sanitary landfill ining dam site nga hitsura dira sa Barangay Felisa? Action firing line. Sa nagligad to ginreklamo na ina kay ang Barangay Dulao sang Bago City kag Barangay Blomintret Banwa sang Morsya nga mga pumuluyo. Nagreklamo dira sang mahigko nga suba gikan sa mabaho nga basura dira sa sanitary landfill nga ini or dam site. I don't know din ang correct diri sa duha nga ini. Action firing line. Basta halabuyan ka basura. And may mga isda na da alleged nga nagkalamatay, may mga karbaw kung ano na lang ang sitwasyon, most likely hazardous ini sa mga ilong kag mga ikaayong lawas sa mga pumuluyo nga lapit dira sa nasambit nga lugar. Action firing line. So parang bagluwas sa Barangay Felisa nga porsyon, Barangay Dulao nga porsyon kag Blomintret Morsya, may mga iban pagid nga nagreklamo man dira no? Now, so sunod dire kay Barangay Kapitan Hardin mga kaaksyon. Nga sa nagligad to, daway man lang siya gid nagaupod pa sa reklamo sang Dulao kag Blomintret dira. Kay nag-investigar man siya sang iya kaugalingon nga investigation. Action firing line. Kag nagwa diri mga kaaksyon nga daw hindi nagid man manami no ang sitwasyon kay puwerte na gid sa kadamo sang basura da subong. Kag nagahatag gid gani problema sa publiko sa nasambit nga lugar. Action firing line. Ang ginahimaw sa ibang nga konsihal diri like Councilor John Gamboa nga hindi na napagpahabuyan pa da kung tani kung matapos sa ning kontrata nila. Or dapat ang syudad sa Bacolod mangita na sang iban nga lugar nga pagahabuyan sang basura kag inang lugar pagidya nga may ara sang pahanugot gikan sa Department of Environment and Natural Resources on DNR, ini mga EMB nga ini or anuman nga ahensya sa gobyerno nga amo iya ang nagagovern sa ikaayong lawas sang tawo kag situation sa habulanan sang basura nga ini. Action firing line. Ti si Barangay Kapitan Hardin subong do nakibot kita. Nakibot lang kita kay ti nagpanguna siya ho sa paghimo sang resolusyon nga hindi na sila luyag pa dira sa Barangay Felisa Council nga ini kag of course if we don't know kung nangonsiho ini sa pumuluyo dira nga mag-extend pa or pagkatapos ang kontrata sang IPM sa December 31, 2021 nga magpadayon pa sila na maghaboy sang basura dira sa ila sining nga barangay. Action firing line. Puwerte no? Damo gali nagpamangkot. Uy, ambal nila si Barangay Kapitan Hardin ba si na nakabunggo ining resolution nga ini sa pasar sang City of Bacolod
kag pirmado ni Mayor Bing Linardia nga paghaboy sang basura dira siya barangay. Kung kisatot kung ikaw kapitan bla, tapos barangay mo ginahaboyan ka basura, damo reklamo, dumaluoy kag gidyas pumuluyo mo. Action firing line. Oo, ti ikaw kapitan, amay ikaw makitaan mo yung pumuluyo mo gaanto sa sitwasyon. Ti madesider kag gidya nga maghimo sa mga ordinansa, layi o kun ano padra nga resolutions para mahatagan sang kahilwayan man ang iya siring nga constituents mga kaksyon. Action firing line. This time mo, saludo kita kay Barangay Kapitan Harden sang iya siring nga ginhimo with the Barangay Kagawad. Online sa firing line. Ari sa linya na ton si Kapitan Ramon Harden sang Barangay Felisa Bacolod. Kap, may gabi kag welcome to Action Radio Bacolod. Action Brian, ngayong gabi, may gabi sa kapalamat sa animod sa Action Firing. Aha, salamat gid Kap sa imo sining nga time sa mga gabi. Una sa tanan Kap, tuod gid man ini nga may ara na sang resolution ang Barangay Council abi dira sa Barangay Felisa nga kamo mismo ikaw hindi naluyag pa nga mag-extend sa paghaboy sang basura after December 31, 2021 ining IPMCDC Kap. Yes, Action Brian, no? Kay bangod nga sa nagliligad, damo nareklamo mo ang duha ka barangay, no? Dulawot to kaga Murcia na bago. Aha. Yun also nag-intraman ang nagreklamo man mismo kaya napasaka na sa Murcia, no? Sa municipality sa Murcia. At of course, dito man sa Bago. So, wala pa kami sa nag-intra na time kasi lingko, hindi daw, inobserbara naman anay sa barangay council, no? Ng pamilis mo. Okay. Kaya lingko, nani, wala ng Tikita Bacolod province na mo. So, obserbaran tanay, kay ang barangay Tibisa, di pa affected, at yung tubig, nag-padulhog mo. So, halin na sa silingpan sang IPM sa site. So, nag-release ka sa tubig. Madulog na muna sa Tumpok Murcia na sakat ko sa Dulaw Bago. Okay. Dito na affected area. So, sining ko mag-obserbar tanay. Kaya, siyempre, kaya napit ang eleksyon na makablago sa bala. Sorry, hindi pa una obserbaran na mo kung nalita something na may politikan na panilagan tanay. Tulong ganit kami sa sanduwa ka barangay. So, entertain ko man sa barangay kasi nakumudal sa Mayo man. Okay. Hindi ko sige obserbaran ta. So, ako na ginugdanay na kami sa pag-obserbar. So, ako, saludo ko ni kay Councilor, kay C.A. Lopez. Kay bangod na truth sa committee, bla. Yes, yes. Ito sige, hindi mo kayo wala sa pag-set ko sige. Sulay mo sa init mo. Para nga, ng saksisi pang pagpatawag ng meeting dito sa meeting, no? Patawag ng hindi, patawag yan. Talagang departamento nga konektado dira. Yes, yes. Ito siya upod sa pag-investigar dito actual sa area nga sabihin dito na pantang ang IPM. So, upod ang Murcia Bago, no? Ang sales ng dua ka barangay. Of course, council ng barangay Tibisa. Upod na kami dito pag nag-upod sa actual nga inspeksyon sa area. Kasi rin kasi amo na blasing ko ng nakita ka na mismo ang IPM. Mag-ako man nga nag-relate sila sila tubig pagkat kita suba. So, tinakita taon per kita lugog mo. Oh, yes. Mismo ang ilang ng pollution control kita nag-ako man nga nag-relate sila mo. Dito pag kita nag-basto kayo yung dilatyan sa'yo, natigin ako yaman. Hindi magiging sanitary landfill, kundi controlled ban site. Oh, see? Kapayag na kita kapahayagan mo. So, dito kami nakatag na sa amon sang mga basihan. Kasi of course, sa hindi, sa result ng pag-examine sa hindi, may dito magiging magiging wala magiging sunod ang 9003 nga dapat ginasegregar. Pero sa result, sa barangay Kupya, halos tanan nga unsegregated ang result dito sang pagpaula at ang basura dito. Ito mga amo na bilang halos na nga tao, kabalo na, kasi aron kami sa barangay Tibisa, bilang yung nilihat diri, kag mag-representar sa pumuluyo dira, nagkausa. Kami karong ginasaligan, klaro naman, di man tabulag, di man tabungol sa mga mabatian pa. May post lang kami di karon, so manablasilin ko, anong hambalon ng tao, sa amon diri, nga naghayag na, nagkaklaro. That's why nga, dito na nindugan na kami, kasi sa mga palaboton, kagklaro, kasi mabot ang timpo nga, ang basol, kabudlay na. Yes, correct na. Wala pa nga mabasulan sa palaboton. So, kasi nagtipang na kami, kasi hindi na nireklamo sa mga kabarangay. Province, no? Basta mo ron, kita mismo, nga ginahayag na, ginahungot na sa atin dire, sa barangay, nga klaro nakita sa mga isos na, sa mga evidences. Correct. So, mga isos pa ta. So,
sa balo ng mga tao pag nalibala karon sa palabok do na balo nag-ipos na dayan no kabalo Kapitan, na way sila. gid. Oo. So kag sentensiyahan ta politiko man ta sa barangay kasi Yes, kasi ang correct. balo ng lakon sentensiyahan naman ta sa palabok nga eleksyon. So Aha. kami yan mismo nag-stand kami hindi na kami nagulat sa nga pagtugon pa kami. Correct. So kay Aha. klaro amon kag may wala kami nag-decide nga amon kundi nagbase kami Nungon si Ho pero kamo. sa evidences no yun pahayag kag nakita ka naman. So dito kami nagbase wala kami ate hindi kami evidences para makatestify Oh, yes. kung para makano sa isa ka sosala ang IT wala. O sa bro nagbase kami sa hindi kasi mismo sa IT mismo nagbase kami sa ila kasi dito Aha. kami nagkuha sa amon nga Ebidensya nyo. ebidensya. Aha, Kasi dito kami nagtindog na ubra kami sa resolusyon. Laging balik namon pro sa ila mga kakulangan. Okay, Dito sige. ya. Oh, balisan o inigin pasar gani kap sang nagligad nga kag ano gid ang pinaka-kontenido sini amo lang to stop dumping lang. Amo na siya kag howling abi ha. Nag-object kami sa Brian object. So, nag-object kami sa ilang extension o renewal sa ilang contract Okay. sa December. Aha. At amo na nakita ko rin yun nila na kami i-extend nila. Nakita ka naman nga taas pa sa ano mo. Bukid na mo Bukid. taas pa sa building. Purtino. So, kung magkulang, hindi na sila ka-spray mong tuwang bao, labot na. Labot na. Labot na sa dulit. So, depende sa tent kung ano nga tent gagawa, kung ano nga klase sa amot na gagawa. So, kabuglay, so piling ko tagaan sa extension, or ano, so, Basi mag-hustle pagid sa inyo da. Oho. Yan nga, yung nag-ibig. Lain na gid. doon mo naglang ako, kulin yung tindihan mo ko sa mga bakulod na hindi nang malayan ng amon, ano, kundi nga nag-stand lang kami. Pudlay na bilang basol sa pila kadlaw. Yes, correct. Saan o napasa gani kap sang Friday? Friday. Semana, oo. Biyernes, Friday. ano? Oo. Bali ang pito ka mga kagawads mo nag-upod sini or may nag-abstain sini? Ano nga situation? Upod, kagawad Miloni, no? Binyas na nag-abstain saya. Kagawad Milani Binyas. Miloni Binyas. Nag-abstain siya. Pero ang anom diriya, upod gini, pating iskay. Oo. So, pito tanan. Ay, see. Okay, ano. So, ining imong resolution cap, may gin-furnish ka mo sini nga mga copies abi sa mga offices abi nga concern sa sining imong resolution dira. Ano nga mga offices ini cap? Oo nga, ginpadala na mo kasi gintro na mo niya ang concern niya, aragin na yung sa cliente, silang kontraktor mo. Sa sila nag-regular sila. So, dito na mo, una, address giga sa ila. Sa mag-split ang IPN, tapos kapitan niya si Mayor Bing, si Vice Mayor sa Sanggunian, no? Ang aton Solid Waste Management Board, sa kay Wilson. Kay Sibilio. Okay. Sa AMB, sa kay Sir Carl Lopez. Okay. Si El Lopez ni Araman. Natapikan niya. So, isa sa ilang nga napadalaan mo, sir, may ara na sang feedback abi sa imo da. Anong reaksyon nila? Wala man kami nagkakon sa mga reaksyon nila. Basta kami nagpadala lang sang pinigigit adlaw sila, wala pa man sila reaksyon. I see. Kap amo ni, maghambal kita basurahan dito sa unhan ninyo dira no sa imo barangay. Kabalo kita may masobra pila ka families dira gani ang naga-benepisyo sini, no masobra 200 ka pamilya kung di ka magsala. Ano-anong reaction nila sini Kap? Kay if in case ginman ang resolution yung matalupang dan sang LGU abi kag mahambal sila utod no do kaluluoy sa barangay Felisa, i-transfer tani to the other barangay affected ang palangabuhian sa mga scavengers na dira. Anong reaksyon nila dito, Kap? Nakapamangkot makamo sa ila? Actually, Dry, mga 300 na sa una sa pamilya nag-obra sa site. So, since nag-start ang ating pandemic, 2 years na 2 years na ating pandemic. So, pandemya. So, ang pag-start sila automatically, wala na sila nagsaka dito. Isa-start sila mo kasi makasuhan kami ninyo. Igo man ko da. Okay. So, pag-start sa tuya, wala na sa mga nagpangukay. So, maglaga na 2 years. So, gambal magaling mga nagululubra dira nga ti bangod sa Senado na nabato na na-upgrade man nila kabuhi nga to isla na ng independence sa dam site. Kasi kami mga obra halos na nag-obra naman. Sa sunod na sa duwa ka tuig, sila mo na natangita, away na sila sa likod. Mostly na sila kabilog na tisling to, mo nang iba na lang na sila kabilog. Ito halos tanan. Kasi na sila gani nga doon na-upgrade nila kabuhi. Kasi sa kumita na sila magluwat na doon ng kalib sa sang una. Nasa doon liwat man sila pagpangabuhi, kaya daw nakasilawas man sila sa duwa ka tuig.
I see. Kumbaga daw ka majority gid sa situation na subong kay daw sila man antong aton ginaproblemahan kaya muna palangabuhian gani naton mo ana nila mo. So maghambal kita nga nagtaas nga daw bukid, isa ka factor dira nga nakabulig nga nagtaas na nga daw bukid na kay wala na gali isang mga naga pamasurada, way naging nasigregar or nakuha ng iban kap, no? Daw mo sina do kadasig lang. Kagang isa nga pinasunggod no sa naton nga mga mga West Pico naton dira. Ito bahog nga nabutang man sa kasalatar sa kasugtanan to nga wala sang mga paliros nga sang truck na sang itim nga mangupay. Do ginaunay nila. Basura na lang pagabot. Sa dire para sa downtown sila na mismo yung nagapatilo sang ginasegregate na nila. Dapat na dalo dito. Hindi na kalabot sa barangay, dire na mismo sa downtown ginakalatal na nila. So isa ko na ginasubod man sa mga speaker nga wala naging sila kwaon yung pag-abot sa damay. Tiyan mo to nga daw na. Ang IT mismo na bayular man sang ilaman nga siling tag sa mga West Pico. Tinimpas ka sila o kanil sila man mismo tao pangutay dire sa downtown. Kaluluoy man tong imo gani nga mga pumuloyo nga nagasaligda kay wala naman sila dakpon pa kaysa dump truck mismo gali na segregate na ginapanguha ng mapusla na, no? Pero tino, anyways Kap, may isa lang ko di ka pamangkot sa imo, syempre ang ining pagpasar, pagkuha bilang kontraktor sa aton basura diri sa Bacolod, may ara gini sang go signal to the alcalde sa Bacolod, Mayor Bing Leonardia. Now may go signal gini tanan-tanan. So Kap, indihayan ini kabalo ko, ikaw Kap kabalo ko Grupo Progreso, no? Ang imo sini ginasuportahan, di ba na matago although ngati matawag nato nan partisa ng mga kapitan ta ha. Ako nya balaan taman nga Grupo Progreso ka Kap, no? Entsakto man ko Kap. Sige. Klarohon ta lang. Indihayan ini malisyahan o mabunggo sa pagpasar ni Mayor Bing Leonardia or pagpirma sa kontrata sa imo dang resolution Kap. Kabalo ko may sabat ka nga mayo gid Kap mo? Actually, na senior, intindi gini sa sitwasyon ko kaya para sa kami nga mga politisyan man mo. So, wala nagatlugan nga nagbunggo o kung naging ko yan, no? Wala. So, amo nagla senior Bing na butang sa akon ito. Pero niya sa progreso, dito kami naging bunag mo. So, progreso kami ng ilan nga. Kasi di ko kita, white na color politika, kung ano na yung nagsugo, wala. Ito ko yan. So, gawin lang. Ito ko na nila dito. Tipo, kami politika. Huwag kang daron nakasalalay, madisubong, ang akon nga pumuloyo. Kasi yung sa akong pumuloyo. Sige na umanin nila subong kung ano ang amon pindog sa nga na. Kasi ako man pumuloyo, kag puli na intindihan man ninyo bilang ko. Ako kami subong ang amon pindog subong kung sumara man kami sa amon tikang sukton kami sa mga tao sa palaboton. Correct. So, dahil intindihan ko nga na-respeto na ninyo ang aton nga pindog. Why niya, kasi lang gapang nga siya. Why na kiston din pa politika, basta ang aton nagbuto, mura ko niya, no, ang ginipilsaan ko di obra ko, sa pumuluyo ko din sa barangay Pilisa, nga sa palaboton, ang husgahan ko dito, galing na, ibot lang ko, mo na mga tao, di ka tulog sa ako, hindi naman namin pananaw, kasi, pero pananaw na naging nag-i-post ang tadi kagaway sa tindog ron sukton sa palaboton husgahan para dito sa laway man. Mapalagan ko kuya Tom. Amo nang natawag nga political will sa isa ka opisyal, no? Why ko yan abots politika importante ma-depensahan kag buligan kung pumuluyo ko sa ikayo. Saludo kita diya sa Kap sa mo sa nga sahi sang public official Kap, ano? So kabay pa no nga materialize ang inyo sining resolution kag matulupangdan sang syudad sa Bacolod kiti sila may dako gid nga poder de konseho ta si Mayor Bing Leonardia kag ang back naton dira or ano nga sitwasyon ti mayo gini no isa ka dako nga tika nga nahimo mo dira Kap. Liwat Kap ang imo sining imo bigo sa palabot sa pumuluyo mo da sa Barangay Felisa sa katupad to nga una nga nagreklamo gid kag sa bilog nga Bacolod Kap. Go ahead Kap. Una sa amon kita na yung sa Budlayan ini bago nga ito sakop ini 61 barangay mo sa bilog na Bacolod. Pero nangin mayo man ang barangay Pilisa for almost how many years nga yung sakop man no din sa looban sa barangay Pilisa ang problema sa Bacolod. Okay. Palimpas sa Mandulagan pa Katidri. So sa Malawig na to wala man namon gin kabayanan ni dito gin ano man namon diri gin pasulod na namon kag suportaran gid nga garing kita nagabot sa punto sa bunga dapat ma-decide man kita. Sa
mga kulit ko mga makatanahan pa ng kuran nila, istoryaman ko sila. Hindi nangin malayan kasi hindi nangin traksan ini ang kamulitika natin. So, kung tanaw nilang akong sitwasyon as punong barangay, so puli nintindihan man ko nila as a leader, kataya man din aton nga future mo. So, respetuhanay lang no? Kasi ako, nagapati ko yan ang tindog, sa legal ka lang, mabot ang timpo nga, basta tindogin lang ang isakto, wala sang problema, diba? So, tanayin lang kung tala lang panindugan, tapos ako tikay ginaukdan talang, pag nakita naman So, wala kami nagubras ang amon, hindi mo na namon, kahit nakita ka nga may resulta mo. So, sa mga pamuluyo ko sa barangay Pilisa, wala man namon ginakabayaan ng inyong ginahangyo sa amon. Pag nakita nyo na nindugan, kami upod ninyo, upod ng aton council. Kung ano giman sa palaboton, sinitikan awon naton, kung mo na siling kung may mga solusyon kay bangog na ini, ang amon, ang karoon ko lang sunday nga, ang resolution is just ano lang nimo, na lang imo lang ni saya nga tawag sini, express la sa pag-express manifesto lang manifesto na express na so may so pro kabalo kita nga ti samon tro nga pag ano namon samon sentimento tro sa resolusyon namon pero kan hindi kita nga ang ining pagbutang sa secretary ordinance namo so ang desisyon dito na si Babaw yes correct pag may masapa tagid na si Babaw kung wala tanimo kung kung pagid kang pinakaibabaw pero kung to ko lang tiga panindugan kami tro sa resolusyon dinalungan ko lang ni nga maabot ang adlaw bala hindi ko hopefully nga sooner hindi as soon as possible kung hindi man lang matagaan solusyon ang inyong problema correct kung hindi ko gusto nga bisan resolusyon lang ini mabugat na nimo kag nabi mag-abot sa punto nga mas mabugat-bugat pagid kag mas intra ang pumuluyo kag hindi ko gusto matabo ang ikaduha naman nga matabo may una nang natabo mo kag matabo bala naman kag ang tao naman na promogidas dala hindi naman kasulod ang salakyan problema sa bakulod so hopefully hindi maglabot sa punto nga muna as punong barangay upod sa council ko kami no nga tanaw sang mga palaboton nga kung hindi na nakalabot at solusyonan early. Iti kabalota nga why sang problema nga magabugat o kung magadalom kung ginastoryahan kasi napuntuan sa mataway. So, garing kay mo na, time lang gid sumunga manindugan kami kay tion na ni kag kabudlay na nga palapason kami kay ang mga tao gatanaw sa amon. So, Sindray, salam ko na guro. Salamat. Pag sa mga kulig ko da, ay sa grupo ko man di ba tawa. Pupuli nintindihan niyo ang atong sitwasyon, hindi nang malain. Sige. Isipin ka balo ko yung mga problema, ano nga solusyon Kanaon ta, ito ang importante subong, nanindugan na kami din, kasi halong man kami nga bakulong kami sa palabuto. Salamat, Gid Kap, ang gabi ka mabuhay ka, Kap. God bless. Thank you, Gid Sindray, kag mabuhay kami yung gabi. Salamat, Gid. Action Firing Line. Perting pakiluoy ni Kapitan Cap Hardin, no? Ramon Hardin, ano? Sa Pumuluyo, no? Mayo nga tikang ini, resolution na ni matuod, pero dako ini nga bulig, labi na gid sa Pumuluyo, dira sa Barangay Filisa. Action Firing Line. Ang ini nga bahin sa aton, sini nga pagpangalagad, pagbalik ta karon dugay-dugay, dugang nga balita gikan sa syudad sang Bacolod, mga kaaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ang balita. Si Lily King, salamat gid. Alex Montesa sang Barangay Filisa, ang damsite daw pila nakakapitan ang nag-agi daw wala man nabatian nga gareklamo sila nga ginagahabuyan sang basura ang ila barangay. Si Venus Anacleto, Aksumbray, patamyaw lang ko sila Papa Kagawad Cyril Anacleto. Kag Tito Nathan Salazar nga nagamonitor gid sa Barangay Balabag, La Carlota City. Advance happy birthday sa kay Lola Milda Anacleto ay Aliyah Montinola para buwas. Thanks gid Aksumbray, more power and God bless. Sandra Balandra nagamonitor man sa Barangay Tangob.
Si Isay Aportadira Perez, Monitor Barangay La Granja. Panamyaw lang, Pamilya Perez, kag Aportadira, sang Purok 18 La Granja. Thank you, kid. Sige. Rosalina Arellano Espadero, Araman, Mary John Di Mayo. Salamat, kid, sa pagmonitor. Balik ko dugay-dugaya, ma-relax lang ko. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Ituloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig,
Nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagido, no? Nakakanagbak na! Sobra ka na! Sobra na bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth.
kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatapos subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinig nga Jack Balaan Virador, aral sila sa palibot naton. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot-tuot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamo. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:41 na. Aksyon Firing Line. Antes pa naman aksyon sa mga panahon nga madamo. Brian Morgan, Aksyon Firing Line. Maayong gabi lang kay Manang Delia Villan kag kinong June nagamonitora ang BFF ko na JR Villan. Maayong gabi lang. Aksyon Firing Line. Sa kay Carl Steven Marie Pavillar nagamonitor man sa aton sining pagpangalagad mga kaksyon. Check naton sa makarali sa Action Day sa Lazaro kay days before sa October 1 to 8 nga filing sang COC. Gintuldo na ni Vice Mayor Elcid Familiaran ang mga haka-haka ngini siya ang mag-transfer sa lain nga grupo puti no grupo puti way naman sang ibande so kay Familiaran dia grupo Progreso gihapon ako. Aksyon Radio City Hall Report. Ang balita ng Action Dale sa Lasal dulong sa aton sa Action Dale piho na ni na grupo Progreso lang malakas. Malakas sa kalam. Yes, Action Brian. No? So, a few days before sang filing sang Certificate of Candidacy, gin-confirm sa ito no, ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran nga stick siya sa gihapon, Grupo Progreso Action Brian, ilabi na sa masunod nga 2022 nga national kag local elections. Although nga wala din nagpalayag si Familiaran sa posible Action Brian nga line-up sang Grupo Progreso kay mansinig na respeto o ginatugan mismo kay Bacolod Mayor Bingo Nardia ang pag-announce sa sini Action Brian sang ila sining slate. Wala pa man ideya si Familiaran kung when gid bala mag-file sang COC ang mga grupo or candidate sang Grupo Progreso Action Brian. Pero pati karon Action Brian tiyara na sa second term ang Vice Alcalde kag term na lang no, sa 2022 para siya nga posisyon nga pagka mayor sang siyudad sang Bacolod Action Brian. Tama siya sa mga huring-huring no, nga nagagwa sa social media, mga unverified reports, kadalin man sa mga not reliable nga mga sources, nga basi ko nagsaylo naman si Familiaran Action Brian, wala na yasang kamatuoran. Gintuldokan niya gid subong nga gabi, no? Yes, Action Brian, no? Kadati muna ang mga supporters ni Familiaran at least mahatagan dira sang kasanagan nga still no, Grupo Progreso sa gihapon ang Vice Alcalde sang siyudad sa Bacolod Action Brian. Kaya kung madumduman sa Grupo Progreso Action Brian, si Espino man lang ang naghalin, no? Siya man lang
nga naghalin sa partido kag si former councilor M. Ang karon si administrator vocal man siya sining nga plano nga ti magabalik siya actually by liwat papili bilang councilor ng syudad sang Bacolod. Si Juan, di ba, Sona? Ay, dito yung miyembro si former councilor Sonia Verdiflor, no? Hindi action Brian. Aha. Kay last time tiya previous MKK to siya. yes. Si Dr. Ana Marie Palermo before from Hello, sa Grupo Progreso Action Brian. So, ano, test nga, sabahin sa nga Grupo Progreso Action Brian, daw nga di natin mahibaluan kung one gid bala ang announcement sang full and final slate sang GP Action Brian. Kaya muna subog ang ginabantayan kung bala may mga new faces kita nga makitaan kag mga comebacking man nga mga officials. Aling tingnan ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Well, ay pagid ko exact date ng schedule of filing ng partido. Si Mayor lang siguro mag-announce na action date. But ang line-up yung Vice, kamusta man so far? Si Mayor man ang hatagaan sa kwan. Okay. Oo. But you're staying with GP, Vice, no? Oh, yes. Action Brian, yes, ang sabat, no? Ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Do ka kwan, no? Do ka relax ang tingog niya, no? Do ka bugnaw nga do sa waay lang, no? Yes, Action Brian, no? Kay kung matanduman, mga recent days, ang mga visible sa social media, ang ila sining mga ginapag-ubra, Action Brian, yung mga public service, like makita natin sa mga litrato sa social media, upo tayo si Kong Greg, si Vice Mayor Elcid Familiaran, YC Mayor Bing. May ganas nagasok-sok sa Action Brian sang itom na bayo nga may tsura ni Kong Greg at ni Vice Mayor Familiaran. Pero next Action Brian, doon nag-create siya wala sang speculation kay mga huring-huring. Do ka badlak man do sa mga kolor man? Ang motor, no? Tikan makitaan mo, tsura ni Kong Greg, tsura ni Vice Elcid, tapos may tinaga nga proven and tested. Hindi tested, hindi test positive, ha? Proven yan, no? Yes, Action Brian. So, mula, no, ang pag-clear man ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga ti intact sa gihapon, no? Si Mayor Bing na nabigyakan si Vice Mayor Elcid Familiaran. Doon kanulat natin ang confirmation or palayas man ni Kong Greg. Kung ano yung nga plano for 2022 Action Brian. Kung galing hindi naman siya mapilit, kaya gina-respect man natin nga, hindi siya na mag-tackles, kadang siya Action Brian. Kaya nga sining previous interview natin, right time, sa insakto nga tion, i-announce man nga sining plano for 2022 election. Sige, wala tontang ila mga tikab action day la. Yes. Balitagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action, Dale Salazar, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Grupo Progreso, kuya. Sige, last 8:48. May nga bilang kay Francisco Guangco, mga ka-action. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Action Radio
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
batian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sa Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Gina-endorso taman sa inyo mga ka-aksyon. Action Radio, watching from Barangay Felisa. Good evening sa amon Kapitan Ramon Hardin. God bless Action Radio. Keep safe ha. Sige, salamat gidra sa inyo. And good evening Action Bray. Ang akon iya ginakabalakan kon ang kugtong da sa isa ka barangay sa Bacolod magpang-ikog-ikog naman sa pihak para makatukob dako. O, hindi lang paglawaga number ko. TY Kid. Sige. Action Bray. Why na ni ang pula, mangibabaw na ni ang puti. Tanan na lang ilahimuon para gubon ang puti. Why na ang pula. Nado kanta maning malingaw ka ni basa sa mga mensahe nila ho. Mega Action Bray, bisan magkinaano GP kami gihapon. Grupo Progreso ano. Mabuhay Mayor Bing Linardia. Mabuhay Vice Mayor Elcid Familiaran. Mabukol kongrega sa tayo. Maraming bukol ya. Oh. Pero timan ka mo maghatag sa mga mensahe niyo, no? Sige. Ang iban doon di ko mabasa kay doon di naman namin, no? Sige. Ang ginabasa tading kwan lang ang mayara sang kabuluhan ng mga mensahe do malingaw tabala. Oy, may gabi lang kay Tita Ida Rio Sora, no? Ang next nga konsihal man sang kwan banwa sang Morsya. Sa doon sa ma-file sang kandidatura niya man, no? Si Joe Batadlan Milagrosa naga-monitor man. Sige, may gabi sa tanan. May kita oras ini section Brian more than nagapasalamat gid mga ka-aksyon. Magilibati kita sa aton sini nga pagpangalagad daso naman nga adlaw. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinovia mga ka-aksyon, ano? Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.